Sa number 9, 31 tanan ka mga vendor sa Bacolod City Public Plaza ginpangtagaan sa mga cart. Tigayon na nga nabaton sa 31 ka mga miyembro sa Bacolod City Public Plaza Vendors Association ang mga bag-o nga carts nga ginhatag sa ila sa syudad sa Bacolod. Sunod sa kay April Rose Mayo, ang Executive Assistant to the Mayor, nga 15,000 pesos ang balusang tagsa ka mga cart kag may ara man sang isa ka solar-powered nga suga. Tuyo sa syudad nga mangin presentable ang palibot sa plaza rason nga Palarehos nila o kung Palarehos nilang hitsura sang tanan nga mga carts. Base sa pagsulundan sa syudad, tutob sa makabaton sang cart ginadumilian nga iparentahan, ibaligya o ihatag sa iban. Matapos nga gin-turnover ini sa ila, sara nga ini magamit kag temporaryo sila anay nga ibutang sa atubangan sa plaza samtang nagapadayon ang rehabilitation sa sulod. Ini nga mga vendors ay nakabaton man sang 10,000 pesos nga livelihood assistance gikan sa syudad sa nagligad nga tuig. Actually, even ang ila nga livelihood assistance kay ginpanagtag na doon sa nagligad nga tuig, may mga oath of undertaking kita na nga ginapapirmahan sa ila. So same with the food cart naton, may ara man kita na karon sang oath of undertaking Manila kung sa diin hindi na nila pwede mapaarkilahan, hindi na nila pwede ipanghatag, kag hindi na yan nila pwede magamit sa iban nga butang kundi sa pagbaligya ng mismo.